Good morning, good morning, good morning. Mayadayad nga aga Santa Barbara, kag mayadayad gid nga aga Iloilo. Welcome sa atong programa, ang hotdog sang IPPO. Ang kape kag balita. So kami ang inyong mga inukap sa ngalan sa aton sining Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero. Of course, Provincial Director ng Police Colonel Gilbert Guerrero. So ano ko man kay first time ako. First time naton diri sa studio nato. No, kami ang inyong mga inukap, Police Corporal Erwin Magarzo. Kag ako naman, si Police Lieutenant Maria Fe Umiten. Yari kita sa ikapit sa 28 na or rather 27 no excited naman ako 28. 27 nga adlaw no sa bulan sang Agosto tuig 2021. Thanks God, it's Friday. Sa liwat amon pagkadalon sa inyo ang mga programa kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps. Yes, no, kadamo sa aton nga mga balita sa subong mamping no kag mga accomplishment man sa kabanuhanan naton aton nga siguro pagkadulong sa subong aga kag by the way no sa ngalan sing inyo sining regular host diri sa Kape kag Balita, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. no temporaryo kita nga magadalos upod nga inyo sino man nga regular host sa subong aga sa kay Mama Police Lieutenant Maria P. Tupaz Umitin. Sir Francis, halong ka lang daa. Very good ini si Sir Francis kay siya ini ang magapaendol sa iya nga bata. Yes. So happy watching and siyempre sa pagantabay da madamo gid nga salamat sa aton 43 ka mga police stations kag duwa ka mobile forces. Siyempre ning pangunahan sa aton early bird nga si Gion Nobleza Prizel. Thank you so much kay Ma'am Rose Blaser. Good morning and keep safe man sa inyo dara. Kag siyempre, sa aton mga Cholos boys, ang aton tumalanaw dira sa Tagbang Uton, kay Tatay Joe Totanes, kag kay Sir Chris Totanes. Yes, no, good morning sa aton sining nga mga viewers and followers no kag madali na lang kita makalambot sa 20 million rather no 20,000 pa lang gali na. 20,000. Followers kag likers no kag continue lang keep on sharing. Kag of course invite man sa inyong mga friends nga mag-like sa aton sining official Facebook page no ang Iloilo Police Provincial Office Facebook page no ang official nga Facebook page sa IPPO. Yes, siyempre gusto din namin pasalamatan yung ating Deputy Director for yung DPCR natin. Yes. Deputy Director for Police Community Relations, Police Brigadier General Harris Pama. Sir, good morning po sa inyo at maraming salamat po sa pag-share ng ating programa, yung Kape at Balita. At syempre kahapon, we were not able to acknowledge at shout out dun sa ang probinsyano na cast. Syempre yung kanilang director dyan, kay Sir Coco Martin. Sir, good morning sa inyo. Saludo po kami sa programa nyo kasi 'di ba? Nakikita natin maraming artista na mga dati pang artista na natutulungan ng programa nyo. Sir, very good po 'yan. Wow. Ipaglaban natin yung katotohanan. Yes, no, thank you so much good kay Sir Coco Martin kag thank you so much good no. Kag grabe no pati ang mga ang probinsyano nakatutok na sa Yes, Kape kag Balita kag sa mga programa sa IPPO. So thank you so much kay ginahambalan nato no nga ever since ang tanan nato nga programa sa kapulisan diri man sa probinsya sang Iloilo kag even nationwide no with cooperation kag support man sa mga individual kag mga other organizations kag isa na no nga nagadulong man sa entertainment no sa entertainment industry ang probinsyano no ang mga cast mga crew no kag even ang ilan sini nga director nga naga-support gini sa aton nga programa. Thank you so much good. Thank you so much. Good morning ma'am kay Ma'am Jayla Belasa Rojo. Good morning watching from Victoria City, Negros Occidental. Ay wow, good morning Supportive. ma'am. So sa aton headline, inyo pagabantayan ang nadakpan nga isa ka wanted person dira sa Lambunaw. Ato ni announce sa liwat ang top 5 Yes. performing nga mga police stations during sang aton birada semanas for the month of August. August. So para sa kasayurano sa aton sini nga mga viewers and followers no, ining birada semana ang ginakandak sang Iloilo Police Provincial Office kag of course nationwide man or region-wide ini nga campaign nga naka-focus sa mga programa nato or kampanya kontra illegal drugs, kontra illegal gambling, kontra sa armas tuthang ng mga ginadilian nga pusil o kun ining uplantikal nato no kung tukhang kontra armas tuthang kag of course pagpangdakop man pagpangsikop sa mga tanan ngo no nga criminality nga naga-disturbo no sa aton sini nga peace and order situation diri sa probinsya sang Iloilo. Kag during birada semana man dito sa 1 week intensified campaign man no sang aton sini nga
It's a of course, simultaneous yes, simultaneous campaign, no, especially sa Subong. Ang aton sini nga Chief PNP no naga post no. Oh yes no, naga post gid sang programa nga ini nga ICP no. O kon intensified cleanliness program kag ini no tanan-tanan alin sa organization naton hasta man sa aton sini nga community no nga tani no nga within this year na no ano naton improve na gid naton ang aton kag mga campaign naton maging successful na gid. Yes, kag inyo man bantayan ang comparative crime statistics naton ay nagnubuo nagtaas compare from January to August 2020 to 2021. Kagag Yes. syempre bantayan nyo man ang aton pag-touch contact diri sa natabo nga insidente dito sa Niway kag sa Uton MPS naton. So happy viewing man kag happy watching sa aton partner dira CPS-NS Renel Quirante. Good morning sa atong mga Ilonggo Caps headed by Police Colonel Gilbert Ansuan Guerrero kag sa atong mga maanyag nga mga host Police Lieutenant Dumiten and Snappy si CPL MacArthur. Stay safe man kita sa gihapon kay ongoing ang aton nga border control, yes, kag ang iban nga details sa vaccination sites kag sa aton nga mga gym sa nga nagadistribute sang ayuda amo din tawag naton nga AX no. Yes. Ang assistance to individuals in crisis situation sa aton subsidy. pumuluyo. Dira sa haro, halong-halong kamo. Keep safe everyone from your ICPS 3 family dira sa haro. Snappy bo. Thank you so much. Yes, no, kagagay dugang nato no para sa aton sila mga pumuluyong Ilonggo diri sa probinsya sang Iloilo nga nagapadulong sa syudad no. Ang ICPO, ang Iloilo City Police Office ang pangita no sa once ka mag-travel kamo may mga border nga gin-establish between sa city kag sa province sa mga area sa alin sa norte sa central parts ang Iloilo nga once ka maglabay kita sa mga border ginapangitaan nila kamo is identification card and then employment certificate o kun travel authority or travel pass no nga alin sa probinsya sang Iloilo para makasulod kamo sa Iloilo City. Yes, kay syempre happy morning manda kay Sir Albert Noy. Good morning mga sa inyo. Watching din, gusto ko i-greet yung aking kapatid. Isa din siyang pulisuman dyan sa Kamkrame. PMSG Annie Rose Tupas Pagayon. Yes, good morning, good ma'am. Kag happy birthday gid. Nauna pa ang good morning sa happy birthday. Dapat una gali ang happy birthday kag good morning gid ma'am. Happy birthday. Yes, no kag sa aton sini nga mga detail no sa aton sini nga mga balita no dira sa Banwasang Uton nga kung sa diin may isa ka hacking incident man nga natabo kagapon no alas 12:50 kahapon sang udto dira natabo dira sa barangay Botong Uton Iloilo nga kung sa diin ginlabo ini sa orkin ginlapad no kay unbladed no ginlapad sang suspetsado ini nga nasambit sini nga biktima kag nakagom gid sang nagakalain sini nga pilasman kag na-recover no kag gidalaman sa ospital ini sambit sini nga biktima kag ang ini nga suspetsado kalima may naga-suffer sang nervous breakdown no. So amo na sa aton sin mga pumuluyo man no careful kita nga mag-deal sa mga tao nga naga-suffer ng mga nervous breakdown hindi naton pag hindi naton pagpatamaan kabuli man pa mo pag ini masubobla sa aton nga bala na ginaton ng tao may problema na o may diferensya na kisa mo pa din silang mga biktima man sang mga bully kag sobra man nga pagyagutaon kay sa ato that's why nga hindi naton mabasol man although nga sa langin mo nya siyempre sipo naton kita ang mayo nga paminsaron dapat intindihon naton ini sila kag palakon hindi naton sarika mo na balaton nga ginaharas-haras bala naton pwede paayun-ayunan na lang para lang gid nga magkalma siya. Yes, no kag sa dugang man naton nga balita mo dira sa Banwasang Niway, Iloilo no nga kung sa din natabo ining insidente nga gintero na sang suspetsado ining biktima insidente ni natabo ma'am sa Bukidnon nga kabukiran nga part sang Niway no sa barangay Atimunan no Niway Iloilo nga kung sa din ang ini nga barangay ang next year sini nga province sa Antique. So may layo ni nga part sa nga barangay sa Niway nga kung sa din isa man ka sensitive issues man kag pero ang una gid diri ma'am is about sa armas tuthang
Yeah. So mo na ano naton nga ang armas utang maka-create isang hassle ma'am no sa aton nga bilang individual kag subong man sa aton sining pamilya kag maka-create isang krimen once nga may ara kita nga inaupdan kay ning gingamit sang suspitsado sa biktima sa D12 ma'am no. Pero prior sinama isa pagit incident nga na connect nga naman dira is nag-trigger sa suspect is because nga ginlogos no ang iya sining asawa sang iya man lang mismo sining bilas. Yes. Oh, So, so amo hindi- na gani, no, kung kaisa ang imo bala kaugot, o tamaan mo nga magtimalos man, at syempre gusto mo man dampigan ang imo nga pamilya, nakakaubra ka na sa krimen. Pero please, amon lang gina-remind sa inyo sa liwat, hindi ninyo pag-ibutang sa inyo mga kamot ang Ang layi. ang layi. Kaya may ara kita layi diri sa ato sa Pilipinas nga magaprotekta kung kag mag-apin sa aton kung ina nga mga tao nakaubra sa kasalanan sa inyo. So subong-subong Kay- nang padayon pa ang investigasyon sa sining nga kaso, may kakomplikado ini may nanging biktima nga may naging suspetsado. So pagbabantayan lang ang progress report sina amon ipagadalon sa inyo sa mga madasol nga mga inadlaw. Yes, no, kag amo na no ginaliwat-liwat ginaton nga ang isa ka krimen hindi marisolba sang isa pagit ka krimen no kung ukon ang isang problema hindi marisolba sang another sining problema pagit no. So dapat kung nabala nga aton man tani no ang dapat kaning imuon sa suspect nga ini bala niya nga ginlogos ang iyang asawa tani nag-report sa no or nangayo sa sang assistance para hindi naging mangin resulta pa no nga ituruhon niya pag ining nasambit man sining formerly suspect kag naging biktima naman sa subong kag pareho sila nga may armas tutang ma'am no nga paltik no. So mo na ginaano naton nga ang tanan nga may mga armas nga kuntani i-surrender na or reposit sa aton sining mga municipal police stations para malikawan ang mga kangay sining krimen nga naging resulta pagit sa another sining krimen. So sa bahay naman sa Lambunaw MPS, i-congratulate naton sila dito kay kahapon alas 3:40 sang hapon nadakpan dito sa poblasyon Ilawod, Lambunaw, Iloilo amo ining si Jomar Clemente E. Casakete, 33 anyos ang edad, may asawa nga taga-barangay Kabatangan, Lambunaw, Iloilo. Hindi naman niya nadakpan ini siya sa kaso nga murder. Naging issue ang warrant of arrest ni Honorable Judge Maria Teresa Gaspar of Regional Trial Court Branch 33 Iloilo Hall of Justice, Iloilo City. Iniya wala sang bail recommended nga gingahatag para sa iya. Pag ini siya subong ara na sa lock-up siya sang Lambunaw MPS prior sa pag-turnover sa iya sa korte. So once again, congratulations sa pagpamuna dira sang ilang Chief of Police Major Jojan F. Sigay. Congratulations sir and good job. Yes, congratulations kay sir kag sa tanan naton sining mga tropa dira sa Banwasang Lambunaw no. Sa duwa naton sining nga balita, isa man sini ka theft incident ang natabo dira man sa Banwasang Uton kahapon. Akon sa nag-report ang ining biktima sa aton sining mga kapulisan dira sa Banwasang Uton nga nadulaan ini sa sang cellphone kag posible no nga ginatakaw no sang tawo nga may nagpamang kaya mo pag ining problema mo kay busy sa sang iya nga hampang sang mga email na so si may nagpamangkot sa kuno nga tawo sa likod niya sige man sabat niya pero may isa pag sa cellphone nga nabutang sa likod niya tapos sige ano niya sige salisihan siya. salisihan sa sige kundi tapos na pag crank niya to pagtapos sa gano'n na lantaw niya wala nang isa nga cellphone sa likod niya nga saan madumduman niya nga may isa ka tawo nga namangkot or duwa ka tawo rather no nga namangkot sa iya sining ano nga sa likod kag unidentified ma'am ang bugin ni masubo kay sa ubraya nga kasako way naman identify ning namangkot tong nga tawo nga suspitsahan niya nga nagkuha sa niya sining cellphone. So amo na sa lesson learned sa aton sining mga pumuluyo man no nga inang hindi naton pag ano bala nang focus naton nga sa hampang or focus ato na sa aton nga cellphone is because nga kadamo sa mga insidente mga katabo man kung kita katutok sa aton nga cellphone ang iban katapok sa kalsada ma'am naga cellphone iba na bungguan because nga naga cellphone Sala pa sa nabungguan. sala pa sang ano Pag syempre panawagan man dira no sa mga nakakita kag nakakilala sa sining suspitsado gani nga nangawat sining cellphone sining isa kakaluluoy nato nga pumulo yung Ilonggo diri sa Uton please i-feel free lang sa pag PM sa aton Facebook page may hotline number man ang aton Uton at please lang sa nangawat man no please
magbakas man kamo sang inyong kusog dira, hindi kamo nga Yes. magkuha kamo sang binakasan sang iban. Mm. Ang kwarta or bagay nga hindi mo gani binakasan, dali ina makuha. Yes, no, Dali ina madula. kag hindi man rason ma'am nga ang iban rason nila is because ng pandemic, mga wat sila, so hindi gini na rason nga kadamo sa pamaagi nga makakita kita sa kwarta kag madamo sa pangambuyan nga during pandemic no nga iba naka-discover gani naka-negosyo it's because of pandemic, so why not nga ano nato na skills nato na maayo nga ato na lawas kag mayara kita nga kapasidad kag maayo pamisaron dapat mag-create kita sa mga bagay nga makwartahan nga legal no, hindi nga sila nga mapahapos lang. Damo na nga bagay dili gani. First nga ginabalik-balik naton, mananong kamuda. Pagbalik sana na na. kamuda sa mga binakasan ninyo. Hindi nga binakasan sa iban. Oo. Kaya mo na gani, mas manami pa nga tawgon ka nga patay gutom, Oo. makapalamu ka, kung para tawgon ka nga makawat. Kawatan, diba? oo. O kawatan. Kaya isa na kaya hindi masaligan sini nga mga ano ni mga suspitsado kaysa mga kriminal mo yung mga kawatan kay maliwat-liwat ni nila himuon. Yes. O kay is because nga daw kumbaga daw habit na nila nga mahapos lang no. So which is nga hindi ginamit at the end kabuman gyapon mo bulayan kag apektado pang pamilya nyo once nga may identify nga halimbawa bata na sa ni amo ni nga kawatan tatay ni sa nga amo ni. So kasakit no kag madamay ang inyong sining pamilya. So it's better nga untatan nyo na ko dira sa mga pamati dira no mga kawatanda palihog lang untatan nyo na hindi nga sila nga magkalma lang kundi untatan nyo na gid na. Okay, ang alas 9:33 sa sangaga. Happy watching dira sa aton New Luciana MPS. Very good. Please, don't forget to share our live. Siyempre kay Sir Venancio Falling. Good morning, ma'am and sir. Good morning, Iloilo. Stay safe. Good morning, man sa mo, sir. Kag siyempre, ayan na yung ating cast dyan ng ang probinsyano. They are watching na. Sir Coco Martin, salamat po sa panunood. Pagpatuloy mo lang po yung magandang programa mo dyan sa pagtulong sa ating mga kababayan. Kay Sir Renz Florendo Salcedo, good morning, good morning. To all PNP Iloilo, pa-shout out ko gali kay Sir, kay Ma'am, sa aton nga PNP sa Banwa sang Sara. Ginapangunahan sang aton nga happy si Police Major Jose Nemias Pamplona. Tag sa aton dira nga PNP ahoy ginapangunahan man sa aton happy nga si Police Lieutenant Danilo Nuka. Pag sa aton dira nga kapulisan, hindi halin nga pagpatamyaw sang number 1 EIF ako. Amo ni silang aton nga mga force multiplier. Okay. Na very good kid nga nagasuporta, nagahatag sang ila libre nga serbisyo sa aton kapulisan dira. Yes, thank you so much Thank no you sa so tanan much. nga mga volunteers no kag especially during sang sining nga pandemic alin sang nagligad nga tuig no sa mga volunteers naton nga nagakalinain sa sining nga sektor aside sa mga force multipliers nga naton nga mga barangay tanods mayara pagit nga mga volunteer groups, mga volunteer individuals no. Ang inyong sining nga kapulisan sa probinsya sang Iloilo ginapresyar gid ang inyong sining nga contribution sang sining nga pagmaintenar no sang aton sining nga katawhayan kag kalinungan sang aton nga probinsya diri sa Iloilo. Okay, bakit to na kita sa liwat ang top 5 na best performing police stations during sang aton berada semana naging umpisahan sang Agosto 16 Tubtob. hasta Tubtob Agosto Agosto 22. Na Agosto ginamon ini ipabuga sa inyo para kamo dira mahibaluan nyo kay ini mga police stations naton they are trying their best na Yes. para ipaabot ang maayo nga serbisyo diri sa aton nga mga Ilonggo. Syempre gipangunahan ina sang Yes, ang nagapanguna dira ang Banwasang Ahoy. Ahoy. Yung pangaduwa dira ang isa siyempre ang ila dira nga Chief of Police sang Ahoy si Lieutenant Danilo Noca. Sir, congratulations. Congratulations guys sa matanan ng mga katropa ginato na dira sa mga elements sang Ahoy Municipal Police Station. Yes, kag ikaduwa ang atong babae nga Chief of Police sa Barutak Nuevo. Gipangunahan ni Mama Police Major Rowena Jovero. Ma'am, congratulations. Congratulations good. Kag na notice nato mamang Barutag Nuevo isa man sa mga tanan ng mga accomplishment no mayara gini sila every Yeah. time no. Kag Mga may team performing yes, din mga siya. team performing gini sila nga mga municipal police station kag same with sa mga illegal fishing hindi man ni madula nga may mga kakalatakpan gyapon sila dira nga mga illegal fishing violators. Yes, siyempre, sa third place, ang maining Concepcion.
siyempre ang akong dira classmate sa IOBC kay Police Major Ronnie Brillo, sirs. Napi ka talaga. Yes, congratulations again sa Concepcion Municipal Police Station kag sa tanan naman ng mga sa imbes sa mga pumuluyo dira mga nagahatag sang information sa aton sining mga kapulisan dira sa ilang banwa ma'am. Yes, and of course, ang fourth placer naton nga top notcher ang Barutak Viejo. Wow. Na ang ila dila nga nga Chief of Police, Sir Police Major Ken Albert Lepsia. Lepsia. Bata pa, siguro mas matanda pa ako dito sa kanya. Pero ito age doesn't matter. Kung top performer ka talaga. Yes, no, congratulations kay dira sa Barotac Viejo, Iloilo, no, or Barotac Viejo Municipal Police Station, kag sa tanan nga mga tropa naton dira kag sa mga same no sa mga pumluyo dira nga nagbulig nung nagatag information sa pag accomplish no sang sining resulta sa birada semana. Yeah, at saka kasi sa narinig ko, nabatian nato ng LGU sa sining mga police stations na ini very supportive when it comes sa peace and order, lalo na dira sa Barutak Viejo. Oo, kay ginambala naton ma'am no ining mga basta ko dakopirar gani yung mga barangay officials, ang mga local government unit naton sa mga kabanwanan, madasig nung pagresolbar resolbar no sang isa ka krimen kag ma-preempt pagit mga krimen nga posibleng matabo is because man sang active participation kag support kag ano mga suporta gid no sa mga individual, especially mga local government unit nga na is because nga sila mismo dira man nakakita sa kag nakilala nilang ilang constituents, so madasig no sa aton sining mga kapulisan nga magresponde kag subong mag-solve sa isang krimen once nga naka-cooperate ang aton sining mga barangay officials kag mga local government units. Yes, kag syempre ang fifth placer naton ang Batad MPS. Congratulations dira sa inyo sa mga personalidad. Grabe naman nalata ka sa ila. Yes, ang 5th no? district no, Yeah, performing grabe. good. Performing kag syempre, i-congratulate naman ang remaining police stations kay out of 43, they are performing well man. Except lang diri sa mga may ara kitang bottom 6 na gabay lang ang ilan na contribute, pero during wala sa na-cover, I mean, ang period sa mga semana, may mga accomplishments man nga contribute sila. Once Yes. again, congratulations sa Ahoy MPS, Barutak Nuevo, Yes. Concepcion, Barotac Viejo, kag subong man ang Batad Municipal Police Station. No? Yes. Kag sa mga bottom municipal police stations naton man, hindi man naton ni sila nga masiling ano nagid wala sila accomplishments because nga may araman nga mga lugar nga mga belong sa bottom 6 nga peace and orderly gid man ang ila, peaceful and orderly man ang ila sining nga banwano. So ang ila na lang dry is maintaining na lang or maintain na lang nga maging peaceful para man nga tayo yun no, ang katawayan kag ano man peace and order sang ila sining area of responsibility. yes. So pagkakadto na kita sa atong comparative statistics. Tadadadan! Sang January to August 2020 versus sa same period today, ano ayan ang resulta? Makadto kita sa peace and order indicator naton or ining POI from 2020 last year, may ara kita nga 1,795 nag-reduce kita compare sa subong man from January to August 2021, nag-reduce kita into 18.72%. Yes, no, almost No, 19% ang naging reduce. No, buto balon nga nag-reduce is because nga kumbaga positive ini nga effect no nga nagnubo ang aton sining nga peace and order indicator nga ini nga mga incidents no. Almost 336 gid ang ging nubo. Actually, by the way, no, sa aton sining mga pumuluyo, no, ining incidents nga ginambal naton sining peace and order indicator, no, para sa kasayuran man, sa aton sining mga followers, no, kag listeners naton, ang ining mga incidents is, kumbaga, ang 8 focus crime ini siya, kag kumbaga pwede ini siya nga malimit, no, kumbaga makontrol naton ini kung wala ni natabo nga mga insidente, no, so without the control naman sa aton sining kapulisan ang ini nga mga incidents, no. Yes, ay syempre magambal gani kita nga mga 8 focus crime, amo ini mga homicide, motor napping, murder, physical injury, mga rape, robbery, kag theft, no? na. Manasang Out of focus crime naton, nagnubo ini sila tanan diri na lang sa homicide. Yes, no? Kung last year may 30,
susubong niya 20 na lang. So almost 34% gid ang Yes. panaog, no. So dako sang difference. So positive effect ni na or positive effect ni sa aton sini nga peace and order, no, is because nga nagnubo ang ini nga mga kaso sa homicide. Yes, so medyo pasensya lang sa aton nga background kay sa likod naton golf course ini sa aton Santa Barbara. So they are may clean up drive Yes. man sila nga ginapatigayon. Kung medyo masakit sa dalunggan, pagpasensyahan nyo na. So dasigon ta na lang ini. Siyempre sa out of 8 focus crime naton, isa lang gid ang nag-increase, Brother Erwin. Ano gani inang nag-increase? Ang nag-increase ang motor napping, nag-isa, nagsaka sa isa, linsa na last year is sa subong is 7, so isa ang nagsaka, kag sa murder, grabe no, 50% ang ginubo, no? 84 last year, kag sa subong is 42, no? So sa mga murder ni bala naton, nung gaangot maning mga campaign naton dre sa murder, about is mga armas, no, tama shooting incident usually mami ang cause or ang ginagamit dira sa mga suspitsado is ang armas, no. So isa ini kadako nga effect ining naton intensified campaign naton sa kun uplantikal o kun tukhang kontra armas tuthang no nga voluntarily nga nagasurrender mostly no aton sini nga mga pumuluyong Ilonggo sang ila sini nga armas kag that's why nga nagnubo no ining murder case nato no nga from 84 naging 42, so 50% gid ang nagnubo, so positive effect yapon. Yes, sa physical injury naman, compare last year, may 250 kita, subong liya nga tuig, 222 na lang. Kung sila mo nag-reduce siya into 28 cases git, so equivalent sina 11.20%. Yes, no, kag mo na no, another positive naman nga nagnubo ini nga case ang physical injury. Sa rape case naman, from last year, January to August 25, 2020, compare subong nga same year, same month, ang aton rape, from 106, nag-102 na lang. May nag-reduce siya sang 4 cases, so equivalent to 3.77%. Yeah, so almost 4% ang ginubo sang cases na sang rape, no. So we do hope nga by next year or in coming years na wala na sa mga case gining mga rape ni ma'am, kay usually mga perpetrators ini is mga nearest relatives man lang nila or mga nearest kin man lang nila. So totally no nga ini nga mga case sa 8 focus crime ma-totally sa despite sa mga program naton nga hatag no sang aton sini nga kapulisan, especially ang WCPD, sa kag may mga kina-create kitang mga programs like mga babae bangon naton nga kun tani maka-recover na ining mga rape victims. Yes, kay tungod yan isang aton pandemic, ining babae bangon project naton para ma-monitor ang aton nga mga VAUSI cases, padayon gyapon ang ilang nga programa sa pag-home visit, pag-gift giving dire sa mga VAU victim naton. Kag kung wala lang tani ng pandemic, mo kadamo sa mga activities nga naka-line up, mga livelihood trainings, mga seminars nga ginakandak ang Iloilo Police Provincial Office through man sa babae bangon project ngayon, no. Pro subong way gyapon sa gauntat no ga continue gyapon despite sa mga pandemic, may house to house relief goods giving sila, kag of course no may mga counseling pa nga open man gyapon magkadto sa mga station nato. Yes, don't worry, once magdumo na ang community quarantine community classification naton, let's expect nga ipadayon inang aton nga mga programa. Diri naman sa part sang robbery, from last year January to August 2020 compare the same month subong nga year, from 45 amo na ni kasubo kay nag 48 na. Nag-increase ni siya sa 3 cases or equivalent sa 6.67%. Kag we expect no nga coming months maganubo ini, it's because nga ining mga robbery incident connected ini sa usually this year no nga natabo ang mga robbery incident dira sa Kabatuan, Pasig, Banate, no, which is nga connected kag ang iban nga mga suspect nga nadakpan dira sa Pasig City sa atong previous weeks, no, ini man sila ang mga suspect gali nga nag-attack man no dira sa Banwa sa Kabatuan, Banate kag sa norte nga part sa Iloilo, no. So we expect by next year or coming months no nga maganubo ining robbery incidents naton, kag amo na mga pasalamatan man naton sa mga pumuluyo naton nga na resolve atong sa Pasig City robbery incident kag sa Kabatuan, kag
banati nga connected gali is because man sa bulig man sa aton sini nga mga pumuluyo kag sa mga barangay officials nga nagbulig gid no sa cut pursuit operation sa aton nga kapulisan. Yeah, the same period man na sa kisang theft, nag-increase man kita from 46 nag 54 gid. Kag same with sa theft nga ni ma'am. Yes, so Ini sila gali ang ano man ang mga suspects the same lang man nga nag-attack dara no kag sang other day no nadakpan dara sa Banwasang Dingli nga ini man sila nga nag-atake dito sa mga nearest towns man dira no. So mo man nagali nga aning theft kag robbery usually the same suspects no ang mga ang nagahimo ng mga perpetrators naton. So by expect naton by next month naman nga maganubo ni ini it's because nga mga suspect para na no nagkaladakpan na. Nagkaladakpan na sila. Yes. So grand total sang aton nga 8 focus crime from last year, January to August, sa subong same year period nga 2021 from 567 ng 495, so nag-decrease kita all in all sa 8 focus crime naton from 72 Yes, or equivalent ng 12.70%. So more than 12% ang decrease no sa aton sining crime o kuning peace and order indicator no sining mga krimen ang 8 focus crime naton. So it means nga positive effect gyapon ini sa aton nga nagnubo no ining cases no nga sang 8 focus crimes. Yes, pag-abot naman diri sa public safety indicator or ining PSI, Yes. abo ni sa balang reckless imprudence resulting to damage to property, mga manag siya. Example, diri may isang last year, may 20 from last year August, January to August 2020 compare sa subong nga period, may 732 sila last year, subong nag 573 na lang. So nag-reduce kita from sang 159 cases or total of 21.72%. Hindi tungod gani sang classification natin laban kaya ang iban hindi na gani pwede kagawa, muli nag-reduce na lang na siya. Kag about ni sa mga reckless imprudence resulting in homicide ngayon resulting to homicide no mga damage to property, homicide, physical injury, mostly ni mga vehicular accidents ma'am no. Dako nga contributor dira is mga traffic and vehicular accidents nga nagalanabo. So kung kaysa hindi na biyan or control naman ni nagisa no despite sa mga program naton nga mga hilway dalan kag tapos may mga random checkpoints kita. So bina-conduct nato ni naganubo gamataga may contribution siya. However, may mga aragi kitang mga motorista mga salawayon kag connected pag ini siya ma'am is because nga mga driver bala mga nakainom, mga mostly nakainom gid no. So amo ning ano nga pero despite sina nagnubo gid man pero hindi kita happy ma'am is because nga gamay lang no ang gamay lang nga nagnubo nagreduce sa. So sa aton si mga motorista no natani no by ay ano nato disiplina nato ng atong kagalingon nga kung kita nakainom or hubog hindi namang dalas ang salakyan no. Tulog na lang ko tulog sa na lang wala na ito ginatulira lang pag-inuman, lalo na subong sa community quarantine classification naton, bawal gidya ang pag-inom dire sa public. Pero please lang, kung pwede nyo mapungga lang, iinom bala ninyo. Baka nyo na lang dakbuga, sudan, o tinapay da, o pamahaw sa inyong mga kabataan o sa inyong pamilya. Yes, no ka guys, because nga ang pag-inom o kung pag-inubog, damo pagid mga krimen makakos pagid ma'am, hindi lang makadisgrasya. Ang iban nagapang-rape is because kuno nga nakainom sa hubog sa that time. So, kakadula kong lingon is hubog ang rason niya, hubog. Kagang iban pagida nga mamuno, manglabo is because nga nakainom, tanang ibubunot ginapagwa during ko nakainom, hubog na. Hindi ko maano ka na. Tapos mga mangtiro, so hubog. So ang rason damo gid resulta sang krimen kung nakainom or hubog kita. No, so dapat likawan gid nato. So ara gid perde sa uli. Once pagbugtaw mo ara ka na dali sa sulod sang karsel no. So all in all, from last year 2020 up to subong nga 2021, ang aton nga crime clearance efficiency na last year 98.52 subong nag 91.70. Kag ang crime solution efficiency naton from 89.31 nag 82.47 na lang. So all in all, ang average monthly crime rate naton from last year nga 18.41 subong 2021 16% na lang siya. Okay? So
happy gyapon kita nga biskos nga nagnubo no. Performing ang aton nga mga Ilongga ka. Yes, no, kag ina sa liwat no, ginabalik-balik naton pasalamatan ang tanan nga nagasuporta kag naga-cooperate kino sa mga kampanya sa aton sining mga kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo. It's because man nga matigayon ginaton nga mapamintain ang kalinungan kag katawayan sa probinsya is because man sa suporta kag impormasyon nga ginadulong nyo sa aton sining mga kapulisan. Yes, siyempre nagatamyaw man dira ang aton nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero. Good morning, good morning, good morning. Ilonggo Morning, Cubs, sir. be safe. Thank you, Kapi Kagulita team. Keep safe. Thank you so much, Sir, sa imong Thank you sir sa very supportive very naton nga supportive. provincial director. Guys, ining aton nili nga studio, yung patigayon gid ini sang aton nga Provincial Director. Yes, no, kag nauya lang kita sa aton sining nga provincial director nga is because ang iyang opisina previously ang ginagamit naton nga bilang serve as a studio studio one. naton no. So sa another naman yung bago naman nga puluwayan ni Sir Gistorbo naman naton ri sa kubo niya ginimuan naman naton sa studio. Yeah, very good. So yes, thank you so much sir sa suporta kag very active gid ang aton nga provincial director is because nga gusto niya gid nga mapalinong pagid ang probinsya sa Iloilo kag masolbar ng mga kriminalidad diri nga which is nga matamat naman nga Yes. nagaano With this program, ang Kapikag Balita, mapaabot namon sa inyo kung ano ang mga programa sa Iloilo Police Provincial Office, kung ano ang mga accomplishments ng mga Ilonggos naton, no? Kaga syempre hindi na kita magulat pa nga ibalita pa sa iba nga kaya malang ibalita naton. Yes, no, that's why nga ang inyong sining nga kapulisan subong tanan na lang ginaubragid naton is because nga gusto ginamon nga yung mga kriminalidad no nga hindi na magapadayon kag well informed no nga aton sining nga pumuluyo kag malikawan naton ang mga fake news no. So thank you so much gid sa mga information man nga ginadulong nyo sa amon nga that's why nga gina-share ginaton sa bilog nga probinsya sa Iloilo. Happy watching manda kay She, ang aton nila nga vaccinator. Sa subong, ang tanan naton nga kapulisan nga wala pa ng vaccine ato sa Police Regional Office naton. Halong-halong kamo da say She, keep hydrated ban kamo da. We know nga kakapoy gid no bilang isa ka vaccinator dira. At syempre bilang mga frontliners naton dira, syempre ang contamination infect ang posible man daw pero halong-halong lang kamo She. Sa aton nga mga pumulo yung Ilonggo, please, ina-remind natin nga MBCQ makita gihapon, ang aton gani nga gobernador kagahapon no, mayara siya sang media conference, interview siya kahapon, gina ano niya gid, hangyo niya gid sa aton nga mga pumulo yung Ilonggo nga please, kung hindi lang man gid importante ang inyong nga lakat sa buwa, hindi gid kamo anay kay ang non-essential travel is prohibited pag gina siya kag ining mga super spreading activity naton ikaw ang tagin anay. Kag subong man sa mga pumuluyo naton no nga kami no diri sa probinsya sa Iloilo, diri sa Iloilo Police Provincial Office no, fully vaccinated na halos tanan ng mga personnel. So gina-invite man namon kamo nga magpa-vaccine no, kabay nagkitaliwan sang way kay kitaliwan nga panaming no sa sining virus no, kay hindi naton ini makita eh. So dapat magpa-vaccine na gid kita kay amo lang gid ang aton nga sulong nga panaming agod nga malikawan naton nga magpa-hospital is because nga kabudlay gid sa subong sang pangabuhi kag kabudlay nga ma-hospital pag magasto gid nga basta sa hospital kita sa subong. Yes. So Sir Nunoy Amihan, ginapa-shoutout niya dira sa San Sebastian, ang iya pamilya Sindino. Kaga, syempre ang akon dila nga magulang sa Cainta Rizal. Happy watching kay nanay, kay tatay. Pinapag-greet Thank you so niya yung much. kapatid Good ko ng morning. happy birthday, Annie Rose Tupas Colot. Yes, Happy happy birthday birthday, gid kay Mama Ani. Yes. Kag sa kay ano dira no kay Maribel Gustilo dira sa Banwasang San Joaquin no, kag kay Ma'am Lori May Plasta dira sa Banwasang Gueñas. Thank you so much gid sa pagpamati no, kag paglantaw no sa aton sini nga mga programs na diri sa IPPO nga official page naton. Kag subong man dira sa mga taga Iloilo City ma'am no, tamo gid nga naga-views man sa aton kag nagalantaw man sa mga programs naton. Although hindi naton sila maupod sa mga live naton pero through sa sharing naton kag pag invite man sa ila no ma-view gid nila nga aton sini mga programs and activities no. So keep on sharing kag pag-invite sa inyo sa mga friends kag para maging keep updated ang tanan sa mga nagakalanabo diri sa probinsya sa Iloilo.
kag why na kita sa ano ma'am no halos na ano na naton. So thank you so much gid sa tanan naton nga mga followers, kag viewers, kag first time ko sa subong diri nga studio ma'am no to video na bago pa ta na ano kita liwat. Daw na conscious kita liwat. So thank you so much gid sa inyo sini nga paglantaw kag amo yadto no mga balita kag mga impormasyon nga natipon sa inyo sini nga mga Ilonggo Cups no sa subong nga aga sa adlaw kita nga Biyernes ano subong Agosto 27, 2021. Sweldo na. Yes, no, So thank you so much. nalipagid kami sa inyong padayon nga suporta para mapabatian ang mga programa kag accomplishments sang inyong mga Ilonggo Cups. Kag of course no, sa ngalan sa aton sini nga provincial director Police Colonel Gilbert Guerrero no kag nagapasalamat kami sa inyo sini maukod nga pagsubaybay no sa aton sini nga programa ang new big hit sang Region 6, ang hotdog sang IPPO, ang kape kag balita no. Yes, sa ngalan sa aton sini nga regular host Madereno, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Kami ang inyong mga Ilonggo Cups. Police Lieutenant Maria P. Omite. Kag Police Corporal Erwin Magarso. Inyo, Masaligan.